Ano naman nga mga isyu ang aton talakayon para karon nga adlaw Sabado. Oy, remember sang Parmali Pharmaceutical Corporation? Kuting-kutingon tay na karon dugay-dugay. Wala kuno kaso ipasaka sa mga personnel sang Philippine Airlines pero may mga reklamo lang nga daw wala kuno sang respeto sa mga ahente otoridad sang gobyerno. Gali man. Ang aton sini-isyo sa pagpasaka sang kontribusyon sa mga miyembro sang SSS. Damo ang nagapamalibad, damo ang reklamo, madamo man ang nagaupod. Sa lokal, Negros Island Region nga isyo, daydayon tayo na karon dugay-dugay kung may mga panahon. Ining aton mga balita kang isyo, idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton kaalawasan. Timing ini siya ang D3 Bayo bangod sang pamalatian tuga sa malain nga panahon kay ini siya tambal sa ubosipon kag hilanat tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:30. Kadumdum kamo sang perting dinaguso kag balbalanay sa Senate Blue Ribbon Committee. Remember sang isyo sadtong nagligad nga administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang sweetheart deal para sa personal protective equipment. Nadumduman nyo ni, porte ini nga isyo, kag nagabalor ini mga 9 bilyones. Ang isyo, naggamot ini. Bangod, gin-award ini sang gobyerno ni Presidente Rodrigo Duterte, gin-award sang administrasyon sa Parmali Pharmaceutical Corporation. Ano ining Parmali Pharmaceutical Corporation? Ginapanagiyahan sa mga Chinese, kalabanan sini, suno sa ligasyon, mga abyan gid, malapit nga abyan ni Presidente Rodrigo Duterte. Nga adid to gindoso ang 9 bilyones. Kay ini ang Parmali Pharmaceutical Corporation, bag-o lang gintukod ini. Nga kumbuyahan, kabalo kamo kon pila ang kapitalya? 625 milang. Bago lang itukod, dito dinuso ang 9 bilyones. Ay anong klase? Kuri, pwerte, ang mga maala, mga mamalida porting debate sa Senate Blue Ribbon Committee. Are karon sadya. Sang ang draft report i-finalize na sang Blue Ribbon, Diyos, siyam lang ka senador ang nagpirma. Ang mayoriya nga 11 wala magpirma. Pero grabe to. Kung pamatian mo, garin nagabong lang ang isyo. Nya mo nisla. And then dapat ginhatag dito. Bangudula kapital, kilala, kag malapit lang kaabyanan ni Presidente Rodrigo Duterte. Balo kamo kon nga wala sila magpirma. Bangod sa rekomendasyon sang Senate Blue Ribbon Committee, ginlakip si Anay Presidente Rodrigo Duterte sa dapat manabat. Sos pagkabati sa iban nga senador, wala na. Wala magpirma. Mayoriya gid 11, siyam lang ang nagpirma. Purti ini nga iskandalo sa tong panahon sa nagligad nga administrasyon. Di kakita na mag-ulang gintukod ang 9 bilyones dito mo idasok. Pagkatapos, sos, din report, purting isyo na yon. Bakal sa mga luxury car ang mga Chinese nga nagapanag-iya sa tong pharmaceutical pagkatapos ti Presidente Rodrigo Duterte yumo lang kung waswasan mo ang mga Chinese dipinsa dire, dipinsa dito. Porte, no? Grabe to pagmanggadamak mo. Dito mo ginpasa ya ang 9 bilyones sa katiting nga klase sang kumbuyahan. Nga bago lang itukod,
kag ang report suno sa aligasyon hungod nga gintukod para sini nga project. Para dito iduso ang 9 bilyones. Di daw kasakit pamatian, pero abi ko anay kon opda na ini sang tanan nga senador kay manti kon pamatian mong ilang wiri-wiri daw ni bensindihan. Sos pagkatapos nga gin-finalize 11 gid ang wala magupod bangod ginlakip ang ngalan ni Presidente Rodrigo Duterte. Puerte, no? Amo na ya ang ginasiling naton puerte. Hinali nga pagmanggad, grabe to. Mga opisyal sang Parmalee Pharmaceutical. Amak mo nga igo pagkatapos ang negosasyon, pagpilak sang 9 bilyones, makita mo nga maga-inidlak lang nga mga luxury car ang pinamakal. Sining pila naton ka mga utod nga malapit sa administrasyon lunsay mga Chinese national. Amo na kung kaisa bala kabudlay, no? Ining mga nagakatabo arang kahon naton pagkatapos imbestigaron naton pagkatapos hanusan aday kay i-finalize na nga pamatbata na ahay nag-alatras ang iban. Porte, naka-ihoman ko sining isyu mo. Kaya nadumduman nyo to. Grabe to. Sinimana to nga balbalanay kung pamatian mo ang Senate Blue Ribbon Committee. Daw kwa na gid ya? Daw dunot na gid. Daw hindi na maintindihan ang Parmalee Pharmaceutical Corporation. Gapalalagyo ng iban. Porte na to nga investigasyon. Porte! Nga arangkada. Hamak mo, din kakita na yung ginplastar lang hungod. Pag wala mo, gitukod lang hungod ya. Pagka negosyar sang personal protective equipment, dito hinaboy na yon. Sus nga ang pila naton ka mga kauturan niya ay hindi blang bag-ula na. Wala man na kapital. Nga dito nagibutang. Asos. Sa ulihi, investigasyon, gadalom, kalabanan sini, malapit gid sa administrasyon, mga Chinese national. Dumako isla gulpi to, porteto nga iskandalo. Di wala na. Wala na, naalimunaw, ginimbestigar, hindi man madayon, may final na nga desisyon, hindi man gyapon maimplementar, kay umisol ang mayoriya sa Senado. Bangod lang, ginlakip ang ngalan ni Presidente Rodrigo Duterte. Bisan nilakip mo na ngalan niya, imbestigaron man gyapon na, tani ginarangkada lang, para bisan paano manabat ang dapat atong mga Chinese national nga naggusarya sang 9 bilyones. Ti anong guwasto? Pinilak ta lang to? Sinulod ta lang to sa ay suso, mga people's money, kaluluoy. No, gapalang luya ko kapon sang mabasahan ko ang resulta baw amo gali ni. Anay kay gin-draft report finalized ng resulta sang Blue Ribbon Committee binutuhan ahay pobre siyam lang nagbutar 11 mayoriya nag-isol. Ay kung kaysa nagaluya ang aton kalawasan. Amo na blang ginbutang naton sila sa pwesto, nagalaom kita nga proteksyonan nila ang pumuluyo. Ang people's money, proteksyonan nila. Kaya hindi man na ila kwarta mo. Aton na kwarta nga ginabayad pagi sa buwis bala, nga ginasulod sa kaban sa gobyerno, kung tani dulo dipinsahan Manila. Kag kung dipinsa kung paghahambalan, dapat siguruhon nila nga sila man ang naghagad arangka sini, pagkatapos sila man ang nag-isol. Daw kasubo lang batyagon, no? Nga daw kaklaro na ginsang isyo, gulpi lang. So, siling-muling mo, wala doon tabla ni. Kay manamit gini nga desisyon mo. May manabat gini mo. Mabisto ta gini. Ini nga pila ka mga dlagko nga Chinese national nga gulpi lang humabok. Sos, nga paabot-abot kita. Natapos lang ang termino ni Presidente
Rodrigo Duterte. Ginpanalize lang ang report sa panahon karon ni Presidente Bongbong Marcos anay kay hanusan na kuntani kag desisyonan na ang guaya si Gabong sa Senado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 39 na. Balik ako pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na kasi sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang, pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan.
Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Security system sang provision sang Social Security Act of 2018 nga nagapasaka sang kontribusyon sa mga miyembro para masiguro ang financial viability sang ahensya para sa mga empleyado sa pribadong sektor. May nagaupod, may ara nagapanilag, may ara nagapangyamid. Suno kay SSS President kag Chief Executive Officer Rolando Ledesma Makasait nga ang among lahi nagasakop sa mandated contribution increase nga magatag gilayon sang benepisyo sa may 13 milyones ka mga empleyado kag masiguro ang viability sang SSS Fund para mahatag sa ila ang Social Security Protection. Ano ini? Sa idalom sang among layi, magasaka ang SSS contribution sang 1% point kada 2 ka tuig, tub-tub malabot ang 15% sa tuig 2025. Sa idalom sang bag-ong contribution rate, ang employer ang mag-aako sang 1% nga saka o kung nagakaulugan nga ang ila contribution sa karon 9.5% kag ang nabilin nga 4% ang ibuhin sa mga empleyado. Madamo sa mga reaksyon, pero nag-apila si Makasait sa mga employer kag dalagko nga negosyante sa Philippine Chamber of Commerce, sa Employers Confederation of the Philippines kag Philippine Exporters Confederation Incorporated. Siling ni Makasait, kabigo naton nga ang pagsaka sang kontribusyon hindi kay duga nga gastos. Kabigo naton nga investment ini agud masiguro ang viability sang pensyon sang mga worker. Bisan gani si Finance Secretary kag Social Security Commissioner Chairperson Binamin Diokno nagaupod sa sining desisyon sang Social Security System. Nagapati man si Diokno nga makapaayo ini sa institusyon kag mga miyembro. Ako ya personal upod ako dire para sa benepisyo ini sang kabilugan. Mareklamo ka nga kadugay sang kadyutay sa ginsaka nga ang makabenepisyo buwas namlag ikaw, kamo, kita, tanan. Luyag naton nga mapag-on ang security sang Social Security nga pundo para sa benepisyo sang mga empleyado sa pribadong sektor. Balo ka kung kampyon abe kag mabakod ang pundo sang Social Security System, ang buot silingon sina sa palaabuton nga mga tinuig sa mga tinuig upod sa aton mga apo nga nagasakang edad sa tanan nga 59 masisinta na nga nagahulat sang pensyon, mabakod. Inablang hindi siya maghuyang, magsiling ka nga ang pensyon, pamakuton mo kang interbyuhon, ang management sang Social Security System nya wala kabalakan sa sulod sang 50 anyos, mabakod ang aton pundo. Hindi ka mo magkakulba. Arigladong tanan nga pensyon sa mga pensyonado plus ang nagasulod pagid nga mangin pensyoner. Amo na ya. Handumon ta kag dumdumon tang aton palaabuton. Ang jutay nga kantidad nga isaka sa Social Security System dako ang mabulig sa kabilugan nga miyembro sa mga pribadong sektor. Sa nagabaton ng adaan sang ila pensyon plus sa magabaton pa buwas damlag. Amo silingon bla nang makasalig ka. Pag edad ko 60, may pala abuton na kuya, hindi niya maputo ang SSS kay porting pundoya. Amo na gani nga sang hilabtan ini, sang investment ka to, portigid ang aton arangkada, porting depensa naton, kay hindi ta gusto nga hilabtan niya ang people's money. Kwarta katao niya mo, ang SSS kag GSIS, amo tong porting pamirsa naton, nga gamitan nyo lang iban. At to sa Switzerland, pangita ka mo to sang kapitalista, hindi nyo lang pagilabdan ang SSS kag GSIS. Tiyan mo ning karon sa pagpasaka sa gamay nga kantidad, hindi kita magkahilak. Buwas damlag ang makabenepisyo siya ang aton kabataan kung nagtalaliwan na ang mga tigulang nga mga pensyonado.
plus ang makabenepisyo ang nagasunod pa nga mga apo sa tuhod kag iban pa. Amo niyang benepisyo nga luyag naton nga muna nga ako ya personal upod ako sini. Sa gamay nga saka benepisyado ang tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Ang masunod nga balita kag isyo idulong sa aton sa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero sibuyas halin didto sa pungsod sang Arabo barato guro tubla. Nagdala sila pero pasakaan sila sang reklamo lain gid buot sang Bureau of Customs. Siling niya lain buot namon ba? Daw hindi naman maayo nga pamatasan ng pakita nila. Hamak mo niya mga crew member. Sus, luyag nila yung dunuton, lapak-lapakon, kag ang tanan nga mga nadakpan nga mga sibuyas. Agon niya kuno hindi mapuslan sang Bureau of Customs. Daw gulpi lang lumain buot sa mga opisyal sang Bureau of Customs. Suno sa ila, ining mga empleyado ni, nagimo sang conduct unbecoming sa mga empleyado. Unethical. Puerte. Nya direct insult nga wala pagrespeto sa persons and authority. Correct man? Gusto na. Wala gin respeto. Pero pamangkot sa ibanda, dapat kamo bala respetuhon. Amula na pamangkot na. Dapat bala magrespeto ang pumuluyo sa inyo. Bangod sa madamo nga isyo, hindi man tanan. Wala naton ginasalama nga ang tanan sa Bureau of Customs amo sining batasan nga pangurakot da. Pipila lang ka mga opisyal. Amo nang siling naton bala nga kon gusto ka respetuhon, respetuhang kaugalingon mo. Halin pa na sang una. Pipila na ka-administrasyon na nagligad ang reklamo amo man gyapon. Ang tanan nga mga nagabiyahe sa gwa, amo na sila mga saksi nga gasugid nga perti gid ya. Kung maghumlad palad ang pila, wala ko gasiling tanan. Ang mga kapitan, ang tanan nga mga nagabiyahe sa gwa, ang tanan nga nagatrabaho sa gwa, kung magpauli ka nga may dala ka pa sa lubong, may hawid gid ya. Ang pila, sa nasiling ko, hindi man tanan. Himuon nila tanan niya nga kaltas gid, makaganit gid. Ti, amo nang siling naton. Hindi man kita luyag ang pagbinastos sa mga crew sang Philippine Airlines. Basi ko nagsubrahan gid man. Pero pamangkot, dapat gid bala kamo respetuhon. Dapat nagparespeto kamo. Ang mga isyu puwerte. Kung ang sorbe sa pinakakorap nga mga ahensya sa gobyerno, dala kamo pirmi. Pero taga-siling ang mga rank and file sa Bureau of Customs, amo ning batasan, mga opisyal lang. Wala man taga-siling nga ang tanan gid. Amo na nga kung gusto ka respetuhon, parespeto ka man. Dapat ang punuan sa Bureau of Customs, amo maghimo tikang, agod nga respetuhon, paandaman yang mga opisyal at mga tao yada, nga untatan nila ni, ang ila mudos ni, sila sang Bureau of Immigration. Bangod lang makamani, kadako na sang sweldo nyo. Kahuluya bala, ako ya damo-damo gaya nga eksperyensya ko. Personal ko nga eksperyensya, plus eksperyensya sa mga kilala naton nga gabiyahe sa gwa. Hindi kaya ko magwanta.
terrible ya. Ti amo ni ang nagakatabo. Paano ka birespetuhon? Paano ka nga tagaan ka sang respeto sa pila naton ka mga utod kung amo ni nga isyong nagaguluwa subong? Kalain-lain ba lang nga mga isyo? Ti kabudlay amo na nga mareklamo sila kay daw niya daw wala respeto sa persons in authority. Otoridad ka mo, dapat respetuhon. Pero ang ginahimo sang iba nyo na nga kaupnanan, dapat gibala talaon ka mo, respetuhon ka mo. Ang iba niya ga panupra na, bangod sang daw hindi na mo nga mga isyo, batok sa pipila sa nasiling ko na hindi tanan nga mga katapo, empleyado, opisyal sang Bureau of Customs. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali
Instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba niya, mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa 59 na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.